Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nga dunong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. SB member sa Moises Padilla, ginapanuugan sa warrant of arrest sa kaso nga rape. Pagbakuna sa mga menor de edad, sugura na sa buwas sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa San Carlos City, masobra sa 3 milyones pesos gabalor sang shabu nakuha sa buy-bust operation. Sa Don Salvador Benedicto, mobile vaccination ginpatigayon sa Banwa. Kag sa Good Vibes, Barangay Pandanon Silo sa Murcia, Campos ang una, tourist destination na subong. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, padayon ang contact tracing kag testing sang Negros Occidental. Pero may namutikan nga hesitancy o kuna pagpamalibad sa pila sa mga natungdan para diri. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, hugot nga ginapatuman sa ang probinsyang swabbing para mapamatukan ang paglaptas ng COVID-19. Padayon man ang paggamit sa rapid antigen test para sa mga close contacts. Wala naman naganubo sa 300 to 500 kada adlaw ang ma-process ng molecular laboratory sa probinsya. Namutikan man ang pagpamalibad o kung ang mga negatibo nga reaksyon, suno kay Diaz, ang probinsya ang nagapabilin sa panindugan sini nga dapat magpa-test ang mga natungdan. Some we have to compel para magpa-test kay nagapangindigid nga hindi ko yung close contact, hindi ko yung I don't feel symptoms, whatever. No? So, medyo mabudlayan kita no? mag-ramp up. But still, ang aton nga molecular lab, nag-register kita gyapon sang about 500, no? 3 to 500 nga tests a day. So, why ga panaog ang aton testing. Provincial Incident Management Team nagpaatag kun nga atingob ang pag-report sa COVID-19 related deaths. Sa October 27 nga report sang PIMT, 8 ang report nga napatay. Wala nagakasayuran nga 8 sa amuman nga adlaw ang napatay. Sunod sa kay Zephyr Kailian, ang incident commander sa PIMT, ang sistema sa reporting isa sa nagaapekto diri. May mga LGU sunod sa iya nga adlaw-adlaw naga-report, mayara man nga nagatingob. Ikaduha sunod sa iya, antes pa man ma-report ang COVID-19 related nga ang kamatayon sa isa ka persona, ini ang kinahanglan nga mapatod paagi sa swab test kag may verification nga nagakatabo. Mas madugay pagid kuno ang persona napatay sa balay. Hindi lamang sa COVID deaths ang apektado sa sistema. Bisan pa gani ang pag-report man sa mga recoveries sunod sa kay Kailian. May 1,280 na ang napatay bangod sa COVID-19 sa bilog nga Negros Occidental humalin sa nag-igo ang pandemya. But there are the LGUs nga tingob maghatag. Like ang aton sa ang aton nga dagko nga mga deaths, ang iban home deaths no nga ulihi reporting sa aton nga CHO or aton mga MHO. That's why naga-accumulate. So kung makita naton is dagko ang deaths naton wherein nga hindi na siya sa among gid nga adlaw or maybe sa iba na siya nga adlaw na tabo no, but wala na report sa CHO. Ano pa lang na nang ulihi bala ang pag-report. So ang reporting system kaga amuman sa aton mga recoveries, ulihi. Sa number 8, 300 million pesos nga budget para sa 2022 ang ginadusol sang City Health Office agud to mapabas kung pagid ang kampanya kontra COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Halos 25% ang ginsaka sa nga 3.25 billion pesos nga 2022 proposed annual budget sang syudad kung ikumparar sa 2.6 billion pesos nga budget sang 2021. Kabahin diri ang 300 million pesos nga pondo nga ginahinyo sang City Health Office agud nga mapabaskog pa ang kampanya kontra COVID-19. Suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., OIC sang City Health Office,
Triple ang ginsaka sang ila ginaduso nga pondo bangod diri kuhaon ang pondo para sa ginaduso nga preemptive supply sang COVID-19 medicine nga reserba nga supply sang medical oxygen kag iban pa nga mga kinahanglanon para sa anti-COVID-19 campaign sang syudad. Ang kaundan sang proposed 2022 annual budget ang natalana talakayon sa virtual special session sang Konseho sang syudad sa madason nga semana. Nga ginpasaka ta gindugangan ta increase ang aton nga COVID response and vaccination nga mga budget. So dala na mga bulong, oxygen concentrators, para vaccine paraphernalias, no? Ang ibang nga equipment nga kinahanglanon sa aton nga COVID response and vaccination. Sa number 7, sa syudad sa Talisay, caretakers ang isa ka manukan na sapuan nga patay. PNP nagasuspetsyo nga may foul play nga natabo. Patay na sa masapuan kay nasang kaagahon sang tag-iya sa manukan ang 37 anyos nga si Leo Benes nga amo ang caretaker sang iya nga manukan sa barangay Kabatangan sa Talisay City. Sa investigasyon sa PNP, 3 ka adlaw na nga wala makita sang tag-iya ang caretaker kag sang iya ini gikatuan sa ginatiniran nga payag, patay na ini. Posible may foul play sa kamatayon sa biktima suno sa PNP bangod sa may nakita nga pila sa iya sini nga ulo. Ginausisa pa ini karon sang pulis. Sa number 6, lalaki patay matapos labuon sang live-in partner sang iya nga utod. Patay ang 27 anyos nga si Justoni Ubay matapos inilabuon sang live-in partner sang iya utod kagabi sa barangay Dangkalan sa Ilog. Sa investigasyon sang Ilog PNP, nagbaisay si Ubay kag ang iya sini Iloy kag nag-abot sa punto nga iya natani ini bunon. Siya ang ginpunggan sang iya utod nga si Angeline kag sila ang nag-agaway sang patalom. Nagpangayo sang bulig si Angeline sa iya live-in partner nga si Danilo Andilab. Amo nga iya gilayon ginlabo-labo si Justoni. Nag-aguman sang mga pilas si Angeline. Detained karon sa Ilog PNP si Andilab. Sa number 5, 3.4 milyones pesos kabalor sang shabu na recover sa buy-bust operation sa San Carlos City. 25 ka sachet sa ginapatian shabu nga nagabugat sang tunga sa kilo ang na-recover kahapon sa PIDEA Region 6 upod sa San Carlos PNP sa kay Emil Mariano nga ginakabig high value target. Ginabulubanta nga nagabalor sa 3.4 milyones pesos ang shabu nga nakuha sa buy-bust operation sa Barangay 2 sa syudad sa San Carlos. Siya ang detayda sa karon kag kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 4, mobile vaccination ang ginapatigayon sa Banwa sa Don Salvador Benedicto. Sa post sa page sang Banwa, makita ng pagpatigayon sang pagbakuna kung sa diin mismo ang bus ang nagapadulong sa kada barangay para sa vaccine program. Nakaschedule ini. May mga ginabakunahan sa sulod sang bus. Ang tanan nga ginbakunahan may libre nga 1 ka kilo nga kalamay. Ang tanan naman nga senior citizen nga nagpabakuna may food pack gikan sa Municipal Social Welfare and Development Office. Pila sa mga napadulungan sang basa sa mobile vaccination ang mga barangay Pandanon, Igmayaan, Bunga, Bagong Silang, kag Bago. Padayon ang kampanya sa mga LGU sa mga pumuluyo nga magpabakuna na kontra COVID-19. Sa number 3, 300 ang target na bakunahan sa probinsya sa Negros Occidental sa launching sa buwas nga adlaw sa pagbakuna sa mga menor de edad nga may comorbidities.
Sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital sa Silay City, pati gayunon ang pagbakuna sa mga kabataan humalin 12 tubtub 17 anyos. Sunod sa kay Attorney Ray Frando Diaz, sa karon gina-finalize pa kung pinagid ang magpabakuna sa buwas ka adlaw pero ang probinsya sarang maka-accommodate tubtub sa 500 ka mga kabataan sa bilog nga adlaw. Panugod ini sa pagbakuna sa mga kabataan kaginalantaw man sa probinsya nga kun magtayuyo na. Magabukas man sila sa vaccine center sa ospital sa Cadiz kag sa ospital man sa Kabangkalan. Padayon man ang registration para sa COVID-19 vaccines sa mga kabataan. Pfizer ang gamiton para sa ila. Padayon man ang pag-abot sa supply sa bakuna kasubong vaccination program sa tagsa ka local government unit suno sa kay Diaz. If we hit 300 tomorrow, okay na ta. So 8 o'clock masugod na kita sa atong screening process and then vaccination. Kailangan sila medical certificate para Yes, may mga requirements sila per DOH guidelines which we have also given to the CHOs and MHOs. Sa number 2, ginapaabot ang liwat nga pagdamo sa mga magapadulong sa mga vaccination center sa mall sa Bacolod. Pagasugda na ang pagbakuna sa COVID-19 vaccine sa 200 ka mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos nga may comorbidity. Nagadjutay na gidman karon ang mga nagakadto sa mga vaccination center sa mga mall bangod magluwas sa mga ginapatigay nga vaccination program sa mga kabarangayan, masako man ang mobile vaccination drive sang Bacolod. Pero ginalauman sa katapos ng Bacolod Emergency Operations Center ang posible liwat nga pagdagsa sa mga magapabakuna sa pagsugod man sang pediatric vaccination para sa mga menor de edad nga 12 tubtub 17 anyos sa Nobyembre 3. Buwas pagasugdan sang EOC ang pagbakuna sang Pfizer kag Moderna COVID-19 vaccines para sa 200 ka mga menor de edad nga may comorbidity. Ginpasalig ni Dr. Edwin Miraflor Jr., OIC sa City Health Office, nga may nagakaigo nga supply sang bakuna para sa kapin 7,000 ka mga menor de edad nga nalakip sa ilang master list. Sa the pediatric population, duha lang anay ka malls, no? So Ayala and SM. Sa Ayala ta dira sa aton cinema area, sa SM ta sa same, no? Kay ti isaylo ta lang to sa cinema sa adult nga vaccination. Kaya tungod nga medyo dutay ang aton yang adult population ng kanto. So expect kami mas damo sa mas dakong aton nga venue dito sa SMX area and then sa aton cinema area sa Ayala. So ang aton nga requirements lang sa pagkadto diri, no, birth certificate nga mag-establish ang edad sang aton nga adolescent nga vaccine kag ang gaupod, no, dapat ginikanan gid kay dapat wala gin pugos, no, voluntary ang vaccination para sa aton nga 12 to 17 years old. So dapat establish ang affiliation. Kung hindi ikaw ang ginikanan, dapat mayroon ikaw authorization, no, kag may dala ka naman ikaw nga ID. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sanggunian member sa banwasang Moises Padilla, wanted sa kaso nga rape. Ginsirbi kahapon sa katapos sa Moises Padilla PNP ang warrant of arrest sa kaso nga rape batok kay SB Fred Villaflor Bangkaya pero wala siya sa ilang puloy-an. On leave man ang akusado humalin pa sa Oktubre 25. Nagwa nga isa ka 18 anyos nga grade 11 student ang nagreklamo sa pulis nga sa bulan sang Mayo matapos ginaligar nga makapila ka beses man nga ginimuslan sang opisyal humalin sang Enero kag Abril 2021. Gani sa magwa ang warrant of arrest gikan sa Regional Trial Court sang Gihulgan City Negros Oriental sa nagligad kay inadlaw. Giliyon man ini gin service ang kapulisan batok sa SB member. Non-bailable ang kaso nga ginpasaka batok sa iya. Si SB Bangkaya wala naman makatambong pa sa session sang konseyo sang munisipyo. Nagalaom si Police Major Randy Babor, hepe sa Moises Padilla PNP, nga magasungka na ang akusado. Gintinguan si Digicast Negros kabalabot ang SB member pero hindi siya makontak. Actually, nakabalo naman na siya kay tiging-serve naman to sa iya nga balay. Iya nga pamilya nun pa ang naman to pabalon siya just in case may warrant siya. Kaya kung magsurrender siya kung ano.
Sa Good Vibes, ang Barangay Pandanon Silo sa Banwa sang Murcia sa tuanay puros kampo lang ang imo nga makitaan. Sang pandemic nagsugod ang pagpatukod sa mga kapihan kag resort sa amo nga lugar. Gani ini karon ang nangin isa ka tourist destination. May report si Romeo Subaldo. Ang Barangay Pandanon Silos ang pinakaulihi nga barangay nga malabyan mo kung padulong ka sa Don Salvador Benedicto. Sa tuan ay puro kampo sang tubo ang makita sa barangay. Suno kay punong Barangay Edna Saldo, Pandanon Silos ang alan sang ilang nga barangay bangod sa mga dahon sang pandan, kag Silos bangod sa malapad nga kadutaan sang pamilya Silos sa ilang nga barangay. Isang una, Paing Silos, hindi kaysang tagya di si Rafael Silos. Yung tawagan nila nga si Paing Silos. Kag ang tanom nga pandan sa Pandanon River. Pandan, dam pandan. Ang pandan ginahimo ina siya banig. Sa nagsugod ng pandemic, may mga amat-amat nga nagbukas nga mga negosyo sa ilang nga barangay. Una diri ang Primera Parada Resort o kung mas kilala nga Primera Cafe, Botsilingon, First Drop, overlooking ini sa Mount Canlaon, kag sa piyak naman Mount Canlandog. Sa idalom, makita ang Pandanon River kag ang Bago River. May malapad nga kadutaan nga sang una ginapahalban sa Baka. Sunod sa tag-iya nga si Lenny Garcia, katubuhan ini sang una nga gin-convert nila sa isa ka cafe resort bangod sang matahom nga view. So, nga amon tani wala kami plan nga gid nga kuan nga daw mag-tourist gid siya. Do kung sino ulang makasulod. Asa nag-abot nga daw nagdamo ang amon. Kailan ba nagkakadtong weekends, bikers? Bikers kag mga family sir, mga VIP man sir. Okay. Oo, riders, do tanan na. Wala sila maglaom nga kada weekend, kadamo sang bikers, riders, pati na nga mga pamilya nga nagapadulong diri para mag-relax. Ilabi na nga pwede man mapaliguan ang suba sa idalom. Magluwas sa Primera Cafe, mayara man nga nagbukas pagid nga iban pagid nga cafe sa higad sang dalan. Mayara sang Mulberry Hills Cafe kag Simborio Garden Cafe nga natung-an man sa Bulkan Canlaon kag sang Canlandog. Para kay punong Barangay Saldo, dako ini nga bulig sa barangay ilabi na sa dugang nga trabaho nga nahatag ini sa ida nga mga pumuluyo. Mahatag nga development, makatrabaho ang tao. No? Paro sina sa mga building na, magna-develop na. Siyempre ang tao namon makatrabaho. Oo. Hindi na sila maglakat na malayo, kaya ari na sila dre. Tapos, makahatag ng improvement katahong tulokon. Kag mapresyar ang barangay. Mapresyar ang Pandanon Silos. Kung sa iban, dako nga halit ang pandemic sa ilang nga palangabuhian, diri sa ilang nga barangay, ini nanginyabi para madiskubre ang ginatanyag nga katahom sang ilang nga lugar. Barb, ang pandemic sa ilang naging opportunity para mag-start sa negosyo. Ang ina nga mga area, damo gid man ang Oo. nag-sprout nga mga Kita mo mag-drive ka pa doon sa Salvador, sa right side, kada mo sa nagtuluhaw da. Kag sa unahan, kada mo, kay actually Barb, katahom gid man sang view gali. Oo. So, hindi mo siya masyado, Barb, kasi Correct. kampo siya tanan. Kag ikaw mismo nga gusto magpaliwaliwa, opportunity. I mean kanami isang ginhatag man nga opportunity sa imo nga salamat. Pwede diri lang kanimo paliwaliwa. Kag very promising siya nga barangay ha. Sa barangay nga level pa lang kanami, nakadamo sa pwede ma-explore. Kagamoy ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas. Ako naman si Romeo Subaldo. Mayang hapon.